Gisprian sang tear gas ni Rainiel Aguinaldo, 42 anyos ang iyang live-in partner kag mga kabataan sini sa Zone 3 Barangay Baldosa, La Paz sa Iloilo City. Pasado alas 10 ng gabi Marso 3, 2024. Ginpahayag nga naakig si Aguinaldo bagod nga duwa na kaadlaw nga wala nakapauli sa ila boarding house sa Inggory, La Paz ang iyang live-in partner nga si Joanna kabangdanan nga iya inigin kadtuan sa Baldosa. Bagod sa tuman kakaakig ginsprayan sini sang tear gas si Joanna kag ang iya nga mga kabataan kabangdanan nga gilayon nga gindala sa ospitala. Wag na tong tanaw sa akon. Pati sa natabo na nga gin-allege nang spray sa sang tear gas kag may granada ang kalibin niya na. Sa Baldosa ginatabo. Amo na di sumong napalaop namon nga kung pwede paon sa. Delikado kung tuod nga may granada. Naibaluan nga armado pa sang granada kag 38 kalibring armas so tang si Aguinaldo kag wala pa naibaluan kun din ini nagpanago. Sa karon at large ang suspetsado kag nagapadayon ng mga investigasyon sa La Paz Police Station sa nagluntad nga insidente. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.